Level na patrol na! Level na patrol na! Level na patrol na! Iloilo City magapatuman sang moratorium para sa mga nagapalauli nga stranded individuals kag returning OFWs. Balik sa Modified General Community Quarantine ng Iloilo City humalin Enero 1 tubtob 31 sini nga tuig. Sa idalom sini nga status, mas ginhalugan ang pila ka mga aktibidad. Pila diri amuang pagpahanugot sa mga sinihan nga magbukas na kag virtual nga bulang. Subo nga adlaw magapagwa sang executive order si Mayor Jerry Treñas agud mahibaluan ang mga dapat kag hindi dapat sundon sa idalom sang MGCQ status. Kaangot sini, magapatuman naman sang moratorium ang syudad para sa mga nagapala uli ng mga stranded individual kag OFW. Gimpasa na sang alkalde ang yahingyo sa Regional Interagency Task Force. Kabahin ini sang pagpanghanda sang lokal nga panguluhan matapos nga nagalapta na sa iban nga pungsod ang bago nga strain sang COVID-19. Gin-desisyonan kay na sang COVID team nga mangayo tanay sa regional ATF nga moratorium tanay for 14 days no para sa tanan ng mga airlines. Na-meet ko naman ang tanan ng airlines and as soon as nga may sulat na kita to sa regional IATF which we are going to send within the day i-tackle na sa regional IATF para mapasa man nila sa national. Ginapangayuan tanay moratorium because of this new strain bala sa UK kag sa iban nga countries. This will give us time to study what we should do together with Iloilo province no para nga matun-an tanay kun ano gid ato no Brown. Sa subong padayon nga operational ang swab testing sa Iloilo Airport para sa mga magapalauli sa Iloilo City. Bangod sang maayo nga epekto sini sa kampanya kontra COVID-19, nagpabutyag ang Chief Implementer sa National Policy Against Coronavirus, Secretary Carlito Galvez, nga ipatuman man ini para sa mga nagapalauli sa probinsya sang Iloilo. Nagambal nga ni si Secretary Galvez nga kung pwede kuno dalunta na hasta ang sa province, no? But I told him, lain na iyang jurisdiction, we will have to talk to Governor Defensor about that. No? Siling gani ni Secretary Galvez, alalayan niya kita di sang test kits. And we are happy that we are being proactive about this. Because ang bagong strain siya, dugid ka kusog. No? And kadasig mag-lapta. And we want to make sure nga hindi na makalabot diri sa aton. Samtang natalana naman nga magsapol ang Iloilo City Council agud talakayon ang hingyo sang alkalde nga magpakigangot sa AstraZeneca para sa COVID-19 vaccine. Magapatawag sang special session ng Iloilo City Council para hatagan sang authorization ng alkalde nga magpirma sang kasugtanan sa AstraZeneca upod ang Interagency Task Force. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Renewal sa business permit, nagsugod na. Isa si Nanay Jovi Anbuiko sa aga pa nga nagpila agud asikasuhon ang iya business permit. Siya isa ka manugbaliga sang hamburger sa distrito sang Molo. Ginpili niya nga magproseso sa una nga adlaw agud makalikaw sa ginuto kag multa. Mas convenient sa kay hindi gid siya tanto kadamo ang tawo tapos ma one day process ka lang. Kay kung maghulat ka pa sa last nga mga halimbawa mga last 3 days or amo na ayawan ka pa mabalik ka pa another day kay hindi mo siya matapos tungod nga sa kahabaon sang pila ayawan ka gisa sang pila. Ginaengganyo ni Manang Jovi ang iban pa nga mga negosyante nga hindi na maghulat pa sang deadline. Maging ang ano lang siya magiging active lang dapat para nga iwas charge, iwas multa para nga smooth ang pag-ano sang business. Para nga anytime nga may maglibot nga mga ano nga mga inspection wala ka na sang kulba kay naka-process ka na tanan. Isa siya sa ginatos nga nagpila sa Iloilo City Hall agud magproseso sang ila business permit sa una nga adlaw sang opisina. Mayara sang tatlo ka steps sa pagproseso sang business permits. Una, magrehistro online sa pag-sign in sa iloilocity.gov.ph. Ikaduha, mag-download kag print sang Declaration of Gross Receipts o kung DGR, kag Tax Order of Payment nga gin-email sang City Treasurer's Office. Ikatlo,
pwede na magbayad sa Iloilo City Hall kag mga off-site venue. Dalon ang mga requirements sa Iloilo City Hall o kung sa lima ka mga off-site sa diinsarang makabayad. Ang mga off-site, yara sa Iloilo Freedom Grandstand, Robinson's Place City Proper, Festive Mall sa Mandurriao, SM City Iloilo, Cagaysano Iloilo Center. Subong ang first day nato no, sa pag-renew sang business permit. Mag-start sa subong adlaw January 4 until January 20, which is the last day. No. Kag subong man nato ig ginhimuan naton sang measure agud nga ang tao hindi magtipon diri sa City Hall and with the instruction of course and approval ni Mayor Trenyas. Ginpahayag ni Business Permit and Licensing Office Head Norman Tabod nga mas madamo sa gihapon ang nagaproseso sa City Hall nga nakaandan na sa mga Ilonggo. Ginpahanumdum niya nga bukas ang mga offsite venue agud mag-akomodar sa mga kliyente. Naandan sang tao ang City Hall eh. So, pero kalabanan nga nagkakadto diri, ma-inquire pa man lang na kag magkuha sang forms. No, so gina-instruction na nato na sila dason nga may mga designated na nga mga offsite venue based sa ilang business permit number. So all they have to do is to check kung anong business permit number nila kag lantawon kung diin sila nga mall kag kung ano sila nga adlaw na sign, no. So ara man na post man na sa aton nga website sa aton nga Facebook kag dira sa guwa may ara man kita na post dira. Nagpabutyag man siya sang duga nga mga pahanumdum sa mga business owner. Well siguro ang akon nga ma-encourage sa aton nga mga kliyente nga mga business owners nga kadto sila sa ilang designated na schedule, no? Kag ang aton nga mga requirements dapat kompleto para hindi na kita mag balik-balik, no? Kag makadtulan sila kag makipag-istorya whatever ang ilang sitwasyon especially subong pandemic no, sang ilang negosyo gina take into consideration man sang aton nga city, no. What is important is maka-continue sila sa pag negosyo kag maka-serve sila sa aton nga mga pamuluyo. Ginabanta kapin 16,000 tanan ka business owners ang maga-renew sang ila permits subong tuig. Kada adlaw sarang maproseso ang kapin 1,000 ka business permits. Kalabanan sa mga business owner kabahin sang micro enterprise lakip na diri ang food businesses, retail kag iban pa. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.